Na-identify na ang duha sa tatlo ka mga sospetsado nga nagpang-hold up sa delivery hub sa JNT Express sa Haro. Ini ang base sa official statement nga ginpagawa sa Iloilo City Police Office pinaagi kay ICPO spokesperson Police Major Chilamay Sangrines. Sunog kay Sangrines, ginkasubo sang pamunuan sa Iloilo City Police Office ang nagluntad nga pagpang-hold up sa delivery hub sa JNT Express sa distrito sang Haro kagabi Marso 1. Dugang pa sang opisyal nga nakilala na ang duha sa tatlo ka ginaligar nga suspect nga nagsulod sa nasambit nga establishmento. Ini ang natigayon pinaagi sa bulig sang mga witnesses, mga nakuha nga CCTV kag bulig man sa mga personnel kag management sang establishmento na kilalaan sa Rogues Gallery ang ginapasuni mga suspect sa pagpangawat. Nagmando naman si Police Colonel Joris T. Coronica, ICPO Director sa Iloilo City Police Station 3 sa pagpamuno ni Police Captain Lester Oliveros nga padayunon ang pag-follow up kag hot pursuit operation na gud madakpan ang tanan nga involvado sa pagpang-hold up. Samtang prioridad naman sang ICPO nga solbaro ng kaso, dakpo ng sospek, tinguhaan nga ma-recover ang tanan nga ginkawat kag pasakaan sang kaso ang mga involvado. Matandaan nga alas 7:30 sang gabi sang Marso 1 sang ginsulod sang tatlo ka mga persona ang JNT Delivery Hub sa Quintin Salas, Haro, Iloilo City. Dalang isa ka wala pa matumod nga armas tutang nga gingamit sa pagpang-hold up kag natigayon nga mataban ang 622,966 pesos, isa ka kahita kag duha ka cellphone. Ini si Kabanderang Melmar de la Cruz, nagabandera sang matudod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radio Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline-based nga vitamin C, hindi acidic, manami sa immune system. Ang Pure C, ang manami kombinaron sa DTX 500 capsule